Mga puso sa Bacolod City naman, apesar holiday subong, Comelec bukas sa gihapon agud magbaton sose. Poll body nagkakabalaka sa madubo nga numero sang mga kandidato nga nag-file duha ka adlaw antes ang deadline. Yaring balita nga atong gintutukan. Manog isa ka bulan humalin sang ginpatigayon ng BSKE kag duha ka adlaw antes ang deadline sang filing sang Statement of Contribution and Expenses. Nagdangat pa lang sa 585 ang nakasumiter sa kabugusan nga 3,000 ka mga nagpapili sa syudad sa Bacolod. Agon makabaton pa sang duga nga sose, bisan holiday subong adlaw nagbukas ang Comelec Bacolod. Sa 585 ka mga nagpasa, 58 diri ang mga nagpapili sa pagkapunong barangay kag 397 ang sa pagkabarangay kagawad gikan sa 61 ka mga barangay sa syudad. Barangay na sa elections naton silent. However, we are encouraging all candidates naton nga magka-file gid sa ilang asosyo kay we don't know after kung ano naman ang pagwaon nga nga mga sanctions. Aminadong election officer nga wala sa mabugat nga penalidad ang mga hindi mag-file sang sose. Rason nga ginaduso sini sa DILG nga hugot katutukan ang pagbutang kuntani sa mabugat nga sanction. If they should lang tani man be strict about the filing of the SOSE on the part of the winning candidates before the assumption of office. Manotice naton, may ara pagid kita yung mga winning candidates nga wala pagid yan naka-file. Ang ining mga opisyal sa Barangay Punta Taytay gingamit nga kahigayunan ang ginpaabansi nga Bonifacio Day subong nga Lunes agud matutukan ang ila sose sa mission. Compliance kini sang Comelec. Daog ka man o perde nga candidate sa eleksyon. Labi na gidya sa daog ya, the best gidya kung mag-compliance sa Comelec. O damo, pag it be processes, being to do damo pabala changes and adjustments bala nga ginhimo namon para lang mag-file. Kinanglan taman mag-file gid so mo kay for the sake bala of public service. Sa linibo naman kay SK candidates, 31 pa lang ka SK chairman, kag 79 ka mga SK kagawad ang nahatagan sang completion certificate matapos nag-file sang SOSE. Ginklaro naman sang Comelec nga hindi public document ang SOSE kag protektado sang Data Privacy Act. Sa Pebrero, mag-resume naman ang registration sa Comelec para sa local elections sa 2025. Opod, Kiril Casillo, Adrian Preatos, One Western Visayas.